dugo ni Tita Wilma naman nga mga topiko kay hindi tani magbasa sa mga inagihan ninyo sa kabuhi, mga problema nga ginaangkon. Divert kita anay sa pila ka mga informasyon nga aton madulong sa inyo, especially ang mga istorya bo namian man ko kay nga kanami man sang inyo sini nga mga feedback balahaw at tawi amon, pero may isa dito nga nakatagman sa akon interest tawi gusto ko tani mabalaan ano gid siya ang istorya sa mga bulak bala na kung nga gintawag ina sila nga mga kabulakan ay naman na nari-sari nga mga bulak nga na nari-sari ang mga duag hibaluon naton ina karon kung paano ina natabo nan pagkatapos magluwas man sina sa lifestyle naton at tutukan taning ikaayong lawas ilabi na sa mga kauturan naton nga nagproblema sa ilabala lungs or baga sa mga may problema sa baga kinanglan mahibaluan man naton pila ka mga techniques nga hindi ka bala matamaan nga pila bisan paano hindi magdalom ang imo sini ginaantos na sa ato naman mga kauturan iyang medyo hubin-hubin pa na medyo hubin-hubin pero ari na sa mga late 40s na mga 40s 50s na kinanglan hibaluon taman kung paano na ito mapabaskog, kinaglan nga itong sinilangs mangin strong man mo na, kag kung paano na ito mamintinar nga very strong, kag tama kag matinlo ang aton sinibaga. Amo inang aton tupiko iya karon nga Sabado. Syempre aton man tag sa ka-horoscope bantayan. I'm sorry na. Ang ato ni tag sa ka-horoscope bantayan, inyo tag sa ka-zodiac sign. Di ba la, Tito We? Pero kung nahambalan gani naton, gamay lang, kay gusto ko man pasiplatan, ang aton sinipanahon kay hindi lang niya mapaktan, hindi lang niya mapaktan, matupa si ulan mo, may bagyo man sa gihapon. How? Pa mo, kay na bala, hindi kati kahapon, malam si Josie daw, ano naman, paamo kay na bala. Pero, ang Palawan, Occidental Mindoro, Romblon, Aklan, Antique, kag Negros Occidental, kad kita na nadala. May ara kita magalumon nga kalangitan. May ara man mga lapte-lapte nga pagpanaliti, hingalit nga pag-ulat, ulan na pagpanaguob, ina tungod sang southwest monsoon o kung sang hangin habagat. Ang southwest monsoon nga ini, amo inang nigadulot sa ato nagahatag sa aton sa magalumon nga kalangitan. Sa bahin sang nakatundan nga bahin sang Southern Luzon kag Visayas hasta na buwas inaiyabasi man sa gin-report sang Pag-asa. Tisuno pa sa Weather Bureau na padayon man nga ginamonitor ining active tropical cyclone nga sa gwa sang aton Philippine Area of Responsibility. May ara pa sila gina-monitor nga daan. Pero si Super Typhoon Nanmadol, si Super Typhoon Nanmadol, ara siya sa 1,315 kilometro sidlangan, aminhan na sidlangan, sa pinakapunta nga parte sa Northern Luzon, ang Kunman. Ang puwersa sang hangin nga 1,995. 1995 pertigidya ba our 195 lang Tita Wilma kulbaan man naton mga palangga nga mga tagpalamati sinama 195 kilometro por hora iya sini nga kada sigun ka may pagmadlos man nga nagadalab utob 240 kilometro por hora kag ang iya sina direksyon paaminahan nagatundan sa kada sigun naman nga 20 kilometro por hora. Kag magluwas man sina, iban nga bahing sa aton pungsod, ti may ara nga okay manayanaya ang ila kalangitan, pero may ara man may panalagsaman nga pagdapya sa mabaskog nga hangin, sa nabagatnan, pagkatuman sa nabagatnan nakatundan nga direksyon, ina sa bahin naman sang mga baybayon. Inang aton sining gamay man nga pasiplat sa dalagan sang aton sini panahon. Ang gusto ko lang tandugon, kabalo kong iba naton nga palangga nga mga tagpalamati na kabati naman sini, no? Pero i-refresh lang ni Tita Wilma na kay daw ginahulat-hulat man din naton tungod sang dalagan sang presyo sang tanan. Ilabi na sa dason nga simana, maayad-ayad ang mabatian naton nga may ara rollback sa presyo sang
sa presyo sa mga produkto sa langis, di ba la, sa petrolyo. Ang natungod naman sa plitihan, ara, kay ang aton sini LTFRB na ginaprubahan na sang LTFRB or sang Transportation Franchising and Regulatory Board ang petisyon tumla na ang petisyon sa saka sa plitihan sa mga TPUVs, TPUJs or inang TPUJs amo inang traditional public utility jeepney. Inang mga ginagamit naton nga mga jeep nga inisubong balang ginasakyan naton na may pagsaka sa presyo sang aton plitihan dira. Sa MPUJ, ining MPUJ amo ining mga salakyan na bala nga bag-o subong inang modern public utility jeepneys kag ang mga PUVs or public utility buses, taxi kag mga transport network vehicle service kon ang or TNVs ginaprubahan na iya kahapon nga may saka na sa pletihan. Nabi nyo nagtilaw gid si Tita We kasi siling ko masakay gid ko abi sinang ginatawag na nila nga MPUJs. Tika sakay man ko paamo ka na bala na galing nagasakit ang akon buot makita ko ang mga salakyan ni bala na istorya naman siya pero tituod gid man na ang mga salakyan nga TPUJs ang mga traditional na nga mga jeepney naton nga mga di pasahero naluoy ko maglantaw sa mga driver. Oo. Ama ko mo primero, bantayan ko lang biya mo nagalabay nga may isa hasta sa 5 wala pasahero. Pero sa unahan kita ko may mga pasahero hindi sila magsakay gahulat sila. Lain-lain nga mga opinion, lain-lain nga mga reactions sa aton sini mabatian halin sa aton sini nga mga pasahero pero makaluluoy gid ang aton mga traditional nga mga drivers. Kung mamati ka man sa mga opinion sa mga drivers sining modern public utility jeepney kung ini mga MPUJs, ining maayuman pamatian, no? Pero paano ining aton nga mga traditional nga mga drivers? Ang ila sini ginabakal bugas kag sudan sa adlaw-adlaw hatag alawan sa ila kabataan nga nag-eskwela pabalon dira pa nila ginakuha kasubo sina pamatian pero hoping ang aton sini gobyerno nagahatag igtalopangod angot dira di bala pero padayunon kuman ang natungod sa saka sa pletihan sa desisyon nga ginpagwa sang LTFRB na abi ninyo kun ano sa desisyon nga ginpagwa sang LTFRB piso ang provisional increase nga ginaprubahan para sa traditional public utility jeepneys. Di ba latag pila ang plete na 11 or 12, no? 12 pesos. Di dugangan na piso na kag sa MPUJ, piso man ang idugang. Sa inang moderno nga salakyan nga di pasahe, no? Piso ang idugang sa plitihan sa first 4 kilometers but siningon sa una nga 4 ka kilometro. No, sakaan ina sang piso. Tibangod man dira ang minimum nga plitihan 12 pesos insakto man si Tita We. 14 pesos naman para sa moderno nga di pasahe nga salakyan. May tapos sa succeeding kilometers sa sunod nga kilometro 30 kada kilometro 30 sentimos ang isa ka sina. 30 sentimos para sa traditional nga public utility jeepney, 40 sentimos naman para sa succeeding nga kilometro sa mga MPUJ. Mangwa sina mo na 12 pesos, 14 pesos na. Ang dugang nga plitihan naman, 1.80, halin sa pila subong 1.50 maduwa ka pisos ang sa MPUJ 2.20 halin sa 1.80 madugang gid 2.20 sa mga bus naman yun sila na nakabalo iyan no pero ang pamangkot san o maga-epekto ini ay hindi
nag-react ng mga seniors kag mga PWD sa kag mga estudyante. Don't worry. Ang diskwento sa gihapon ara para sa aton. Senior PWDs kag mga estudyante. Sa gihapon may 20% nga diskwento para sa aton. Kag ining saka sa platihan maga-take effect ini Oktubre 1. So tandaan ninyo ina, tihambal pa sa LTFRB kinanglan aprubahan ang mga petisyon sa mga dipasayro nga salakyan para sa fare increase. Nga resulta man sa pagsaka sang presyo sining produkto sa petrolyo. Pero ining sunod sa LTFRB ining aksyon nga ini or tika nga ini nga ilagin himo ginkonsulta Manila sa NEDA or sa National Economic Development Authority kag subong man sa Department of Energy. Any reaction sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. May mga bintaha, may mga disbintaha. Pero ang makaluluoy kid is ang aton sini nga mga traditional nga mga operator kag drivers. Di ba la? Masubo na nga balita para sa ila. But anyway, in punto alas 2 action Philippine Standard Time. Okay. Ang aton anay ulo istoryahan. Kay ti may istorya gin man sa tawe. Subong mo, sa nagapamangkot, to ba lang nga hambal nila, tawe, to ba lang istorya mo. Kay istorya ka lang sa mga ginhalinan sang amo sining nga klase sang bulak na kapin pa mga may ara gina ang mga kabataan na ay amo na galing istorya amo na so may nagpamangkot nga ang istorya naman ba kun nga tawag na sila nga mga bulak nga sila nga lain-lain nila colors lain-lain nila design do mga amo na okay tuod man so nagsulod ina sa pensar ko so ina ang istorya ni Tita Wilma karon iya nga hapon ang alamat sang mga bulak di naghalin ina. Actually, mga palangga naton nga mga tagpalamati young ones, mga kabataan, estudyante nga wala pa man nagkahibalo, kag sa nakabalo, okay lang na, no? Pamatian mo lang kung paano man ang pag-istorya sina ni Tita Wilma sa inyo, di ba la? Ang istorya sini amuniho, kay sang una nga panahon, may ara isa ka matahom nga prinsesa, ha? May ara matahom nga prinsesa nga may tuman katahom nga buhok nga lain-lain ang colors ang buhok kaya yes malaba kag different colors ang yes in hair ginatawag siya kay prinsesa kay natawag siya kay Prinsesa Buna na nga na in love secretly ba si Prinsesa Buna na in love secretly sa ila sini gardener no sa ila sini hardinero nga ang ngalan si Lekal di adlaw-adlaw ang ginahimo sang prinsesa nagapulo pamasyar siya sa hardin na nagapulo pamasyar siya sa hardin makita man sa iya nga amay nga hari kag nagsulod sa pensar sang mahal nga hari, ngang iya sini anak nga matahom nga prinsesa, mahilig sa mga bulak. Amuna nga ara siya sa masami sa ila hardin. Pero lipod naman sa ihibalo or wala magkahibalo ang amay nga hari, nga lain galing ginakadto sa hardin sang iya bata nga prinsesa. Ang ginakadtuan sang prinsesa sa hardin, amo sila kal nga ila hardinero. Ang permini nga ginahimo ni Lakal, nagahimo ni siya lain-lain nga klase sang pahumot na mga pahumot, mga perfume bala na lain-lain nga mga pahumot nga gusto gid nga hakluon sang mahal nga prinsesa. Insakto na Tita Wilma. Yes, oo. Amo gina na. Ginahaklo yan nati. Gayhum-yuhum gina siya nga nagatangla sa langit. Nga nagabungay ang iya sinibuhok nga tuman kalaba. Nga lain-lain ang duag na. Na gina-enjoy niya ang paghaklo sang kahumot. Na lain-lain nga kahumot. Nga ginahimo
ni sinong lalaki? Lakal na. Pero abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati, one day, sa aton sini mga kabataan, one day, isa ka adlaw siling nila ay nadakpan gid sang hari ang duha. Nadakpan sang hari ang duha nga naga lakat-lakat sa hardin, mayroon ko nagalakat-lakat lang, nakit-an gid sang duha ka mata sang mahal nga hari nga nagalakat sa hardin, ang mahal nga prinsesa kag ang hardinero nga nagauyatay pa sa kamot. Abaw nagsanting ang dulunggan sang mahal nga hari. Naakig siya na tungod ang isa ka prinsesa nagigugma sa isa ka hardinero na hindi niya mabaton. Ginhimo sa mahal nga hari, abi ninyo kun ano, ginsikreto niya sa iya sini bata nga mahal nga prinsesa ang iya plano nga pagpapatay kay Lakal. Masakit, masubo, di ba la? Na masakit nga masubo ina. Pero sobra kaakig sang amay kung nga nagdesisyon siya sina. Ginimo sang hari, ginmanduan niyang isa niya ka soldado nga pag-abot sang kagabihon, dapat itapok na si Lakal sa kagulangan sa forest. Kwaon si Lakal kag ihaboy itapok dito sa forest or sa kagulangan. Sa kagulangan, kakahuyan bilang mga kabataan. Kung anong ginahambal ni Tita Wi nga kagulangan, forest ina mga my dear. No? Gindala dito kag dito ibilin na hasta nga mapatay ang amo nga hardinero. Bao, kaluoy kay Lakal. Ang tigin, wala mahimo soldado Soldado ka lang, tao ka lang sang hari, di ba? So, nagsunod man siya. Ginsunod niya ang mando sang mahal nga hari. Gindalaya to si Lakal sa kagulangan tungod sa mando sa kaginbilin niya dito sa tunga-tunga gid nga bahin sang kagubatan. Ang natabo si Lakal napatay. Damo tumabangis nga kasapatan mo. Si Lakal napatay, ang mahal nga matahom nga prinsesa nagahulat sa iya sini pag-abot pagbalik sa hardin, pero wala na niya nakita ang soltero. Tubtob nga magdulom ang kaadlawon. Ginsubuan si Buna, ang mahal nga prinsesa. Pila ka adlaw siya nga nagahulat. Wala siya nagakaon, wala siya nagapaligo. Sila mga kabataan na reaksyon nyo daan. Away na siya, kay daw hopeless na siya, no? Bisan pagtulog, hindi na siya makatulog. Hasta mag-aga ang iya paghulat sa pag-abot ni Lakal. Kaadlaw, pila ka bulan, hasta na lang nga isa kaadlaw, napensaran ni Prinsesa Buna nga magbiya sa palasyo kag pangitaon ang iya pinalangga nga si Lakal. Abaw. Pero maluya na siya. Maluya na siya, wala na siya kusog para nga pangitaon pang iya ginapakamahal. Paamo kay na. Hopeless, wala sang mahimo. Ang natabo, abi ninyo, ara na lang siya, Tita Wilma. Pagkaligad sang pila ka adlaw nga maluya siya. Kundi luya na tong mahal nga prinsesa, pero naglakat pagid siya. Pagka pila pagid ka mga dinagon gid tawe, di malawig-lawig mo na pinakabalikin man ang prinsesa. Apis ang ulihi, pila ka adlaw sa palasyo, ginpangita sa mahal nga hari, kundi na si Prinsesa Buna. Wala na makitaan sang hari ang iya bata nga matahom nga si Prinsesa Buna. Nanaog siya sa Malacanang.
sa palasyo. Nanaog ang mahal nga hari sa palasyo kag nagkadto sa hardin. Nagkadto siya sa hardin sa bahin sa diin masami nga ginakadtuan ni Prinsesa Buna. Pagkatapos, didto gid siya ayon nagkadto sa ginapunduhan sa mahal nga prinsesa nga nagahulat kay Lakal. Pero abi ninyo wala siya sa may nakita. Magluwas gid lamang nga iya nakitaan, iya na talupangdan ang isa ka malambo nga klase sang tanom. Madabong ang iya sini mga dahon. May nagkalain-lain nga duag kag lain-lain nga klase sang bulak. So gina-imagine ko ang malaba nga buhok ni Prinsesa Buna nga lain-lain ang kolor, amo atong ginhalinan nga naguluwa ining mga nagkalain-lain nga klase sang bulak nga lain-lain man ang kolor. Natalupang dan ina sang mahal nga hari. Kag nadumduman niya ang nanarisari nga kolor sang buhok sang iya anak nga matahom nga si Prinsesa Buna. Kag ang kahumot pareho sang mga pahumot nga himo ni Lakal halin sa mga tanom. Didto sang ulihi, nagbatsyag ang mahal nga hari sang paghinulsol. Pero amo na balang siling, maghinulsol ka man, pero ulihi na ang tanan. Di ba la? Ginsubuan ang mahal nga hari. Wala nang iya matahom nga anak nga prinsesa. Wala siya sang mahimo, kundi atipanon ang nabilin nga bunga nga ginbilin bilang handumanan sang iya bata nga si Buna. And then from then, sa tungod sina, ginhingaglan sang mahal nga hari inang mga tanom nga madabong sa ila hardin nga may nagkalain-lain nga mga duag, lain-lain nga mga design nga mga itsura sang mga gintawag niya ina nga bunalak. Bunalak kag sang ulihi gintawag nga bulaklak or flower. Dira naghalin ang ngalan nga bulaklak, ang alamat sa mga kabulakan. Nagkalain-lain nga mga duag kun siya ang maglambo kag may magtubo nga makahatag katahom sa iya sinipuno kag mga dahon. Gintawag sang mahal nga hari halin sa ngalan sang iya matahom nga prinsesa nga si Buna kag sa ila hardinero nga mahiling maghimo sang mga pahumot nga iya ginahimo halin sa mga tanom sa palibot sang palasyo. Dira naghalin ang istorya sining akon ginsaysay sa inyo. Pero may leksyon, di ba mga anak? Ano ang mga leksyon dira? Relasyon sang ginikanan kag sang anak. Ara na. Parti ina sa relasyon sang bata kag sang amay, kinahanglan ginikanan or not necessarily nga amay to be specific, hindi kinahanglan ginikanan amay kag iloy. Kinahanglan istoryahon gid ang inyo anak na tungod sa tao nga ila naluyagan. Kung hindi ka mo kumpormi sa tao nga naluyagan sang inyo bata, sugilan nun ang inyo kabataan. Hindi maghimo tikang nga wala sang ihibalong inyo anak. Kailan tawa ang istorya ni Buna, kag ni Lakal. Antes maghimo sang aksyon o kung anuman nga kahalitan, pensaron gid anay pila ka beses. Kung balain ang imo himuon o ipahimo, makahatag kaayuhan o kung makapalain pagit sa sitwasyon. Kag sa mga anak, hindi mag-secret-secret sa ginikanan,
either kun ano man ina nga bagay bisan ilabi na sa tawo nga masiling balanaton tawo nga mong nakapapitik sa imo walay tiyagon, tawo nga imo naluyagan, or tawo nga sa din ikaw na in love. Dapat hindi mo pagtaguon kay mama o kun kay papa o kun kay sino man sa ila. Hindi lang sa patagsang paghigugma, kundi sa iban pagin nga mga bagay. Dapat mangin bukas kamo mga anak sa inyo ginikanan. Mga yo advice sa ginikanan, kun bala husto pa ang inyo ginahimo o kun hindi na masiling ka lang kung kaisa, tikadako na kuya, kabalo na ko kung ano akong dapat timon, pag gusto na kuya kung ano ako ni desisyon. Di ba la? May mga kabataan kita nga subong sina, pero mga anak, para sa kasiguruhan nga mangin maayo, ang inyo maabtan sa ulihi, kag hindi ka mo mabutang sa kalautan, mas manami gid. Nga magkonsulta o magpulo pamangkot kay mama kag kay papa. Amo nang leksyon nga nakuha naton. So lantawa ko di nadula na ang iya pinalangga nga anak kay siya iyang nagdesisyon, hindi siya konforme sa lalaki nga naluyagan sang iya sinibata. Okay, pilalang na. Thank you, kid. Okay, amo nang alamat sa mga kabulakan naton dira sa aton mga lagwarta sa aton hardin. O kadasig sa aton oras alas 2:15 na ang aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule na. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion. Kauturan, Ma'am Rose Guevara, mayong hapon. Thanks gid, Ma'am. Salamat gid sa mga hearts. Damo gid hearts na. Nanay Emilia Hipunia, mayong hapon.
Mayong hapon ko no Ma'am Wilma Sugaton. Mayong hapon kay Mother Dear mo mandira mayong hapon. Salamat gid sa inyo. Kay Lian Gario Lamayen, magandang hapon tita. Sa imo salamat man. Kay Diding Alohamiento, mayong hapon man sa imo Yes, Sir Mileli Uligo, mayong hapon. Kay Ma'am Ana Sinoro, maayong hapon man kag madamo gid. Nga salamat pa mo kay na. Ma'am Ana, yes. O ginatamyaw, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Chinke Dialagdo na wala Mark, kag Alex Montesa, ni Sir Mileli Uligo. Kay SG Edgar Tenorio, mayong hapon halin kay Andrew Galio, na yes, kay Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon lang daambaw. Oho. Okay. Ipanawagan na karon pagalilawan Rowie France. Okay. Iano ta na karon mga yo lang tani kami bulig si Roberto de la Paz na ini si Roberto de la Paz 2 days na nga wala siya kapuli sa amon. Taga Barangay 14 Dawis mga yo kami tani bulig for public announcements na nakakita kun may nakakita man gid sa iya. Pwede ang ining Facebook Facebook account ang ma-message or pwede man sila magka-text sa cellphone number 0963-219-1620. Okay, ipanawagan na at ipaksyon nato na inaliwat karon. Na mayong hapon Tita Wega monitor sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid Novi Magapan. Happy birthday! Yes, so kay Miss Jane Hildori Candido birthday na subong ma'am. Dira sa may sumag. Mayong hapon Tita Welms, monitor lang ko di sa Valladolid. Akag mayo lang da nga pagpamati kay nung anas na kay nang Dolores Asarcon sang Zarandin, Valladolid. Okay. Kag damo tawi mga friends pasensya. Damo. Yes, okay ginaya mga friends na okay lang na nga tamyawon basta malabtan lang ni Tita Wilma kung hindi mabtan pasensya pa mo kay na bala. Stephen Garzon, wala audio ang drama kagina abaw. Dumi ara man di na yun nga drama. Mayong hapon Tita Wilma, wala tupong sa kabugna. Oo na bugnaw pa sa aircon kuno kapangil lang bro. Relax na wala Sir Mileli. Okay. Christine Minias Villalobos, mayong hapon sa imo man. Salamat gid ma'am. Kag kay Barky Tribe, happy weekend ko na Tita We. Kay Kim Poyulo Norbing, kag Gina Galicia, mayong hapon. Always gid nga nagapamati. Salamat gid, no? Bert Lariosa, Tita We, good PM. Nesnis ang silay monitor lang kami sa program mo. Salamat, gid. Lani Villoga. Watching live diri sa La Castillana. Salamat, gid, Ma'am Lani Villoga. Kamusta lang dira sa inyo? Na? Okay. Karon naman, relax lang kamo daanay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God!
magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos. Nakuha na ya sa aton text hotline. Tawe, tamyaw ko happy 6th birthday sa akong bata nga si Ronald Jr. Ruel Abi? Ruel Abi mo, titawe. Ronald Jr. Ruel Abi mo, tawe, naghambal akong bata. Nga kung wala siya kuno handa, malaya siya sa DSWD, abo ang pensar sa bata ko. Ay nga mga anak mo, ano na naman ina, ha? Abi mag-relax. Ano gid, importante nga nagdugang ang imo kabuhi isang isa ka tuig, nga wala ikaw sang ginabatsyag, okay na ina siya. Hello, Tita Wilms. Monitor
here at Valladolid. Pero migig ko ga live stream sa imo tita ka good PM lang kay Chay Linya kay Chay Linya. Sakto okay. Kay Chay Linya kag Aida sang Central Maaw. 57.99. Salamat gid ha. Tawi mayong hapon lang da sa imo. Tamyaw ko lang Papa Bongko, happy 59th birthday sa iya subong nga adlaw. Damo birthday ba? Wish ko sa imo wish ko sa imo pa more blessings to come and good health. Always lang, halong lang. Nagapanamyaw daday cute. Salamat gid sa pagbasa ta. 2919. Okay lang. Yes, Laila, na mata balik kong gapusa. Ara siya kuno sa balkon gapusing. Kay program na. Bag-ulang ko katapos panyaga, wala na ko. Katulog kay daw. Madabyanan ako. Di mamati na lang ko sa imo. Ay rin naman ta, family ko, Alia Balgos Feria Villar. Lapit kami di sa may, diin ka mo, lapit kami di sa may Mambukal. Malagaw kay dita. Thanks, Gita. Okay. Abs wala. Kay ngabot sa akong text, subong na lang. Basta ka namin na sang atsay. Ikaw wala ka man gaya. Namin ako no, ang atsay. Tapos pahuwayan ko na na yung program mo. Mga 1:30 pa. Okay. Salamat gid. Sige lang ka basi makaswing ako kung makaplano kami nga makasaka da kung lapit ka mo sa Mambukal bisan makapaliwaliwa lang kay makahaklo balasang labas nga hangin. I-welcome mo man si ta Wilma. Yes, so, message lang ko sa imo. Sir Lester Ray Benitez, good afternoon. Yep, keep safe everyone and God bless. Patamyaw lang ko please sa asawa ko kay Ma'am sa kay Ayes sa May Katagi Benitez. Yes, kay Ma'am Ayes sa May Katagi Benitez. Good afternoon. Kag sa anak ko kay Ayan Fire Benitez. Have a great weekend, everyone. Yes, thank you, good Sir Lester Ray Benitez. Ikaw maghalong ka mandira as always, ha? Kaghalong gid. Abaw, kay Inday Felicidad. Geng, mayo nga. Felicidad Paris, good afternoon. Mawili naman ko na yasang istorya karon, pero hindi ko naman matandog ang akon sini nga topiko nga akon istorya. Hindi kinahanglan dali lang gid. Magamay lang ihatag ko sa inyo, no? Kinahanglan ang aton sini ang concern ta isang aton lungs or aton baga. May ara baga nga healthy or strong. May ara nga baga nga maluyahon, no? Butsing ganun bala dasig ya mahili jutay lang sensitive bala, no? Jutay lang nga tikno magbatsyag dayon, no? Hindi bala Inday Lori Mugar Truces, na mga Truces family ang nagapamati kuno mayong hapon lang da. Di bala Sir Mileli Uligo, yes mayong hapon lang da sa imo ana. Ang mga tawo nga may ginabatsyag sa ila baga, syempre mabudlay ang ila sinisitwasyon sa mga tao nga may matinlo sang baga. Di ba la? Ang mga kondisyon, possibly, ang mga kondisyon mo may ara nga masiling may COPD, ikaw, hindi gani may hapo, ikaw, mo na mga resulta mo, may ara ka cystic fibrosis, nga nagaresulta gid sang sobra-sobra nga production, nagaproduce ina sang mucus, o kung inang madamol nga plemas, nga posible amo inang magasupon sa aton baga. Kabalo kita inang mga toxins, inang mga hilo nga inahalina sa aso sa sigarilyo, air pollution, nagasulod sa aton baga nga posible makaapekto sa hindi lang sa aton baga kundi sa aton bug-os man nga lawas. Ti ang tawo, pwede gid nga makabatsyag sang let's say, mabatsyag bugat imo dughan na. Di ba lang mabugat imo dughan pagkatapos feeling mo daw barado bala. Tituod na iya, tuod gina. Pero paano ta, mga suggestions lang ihatag ni Tita Wilma. Hindi ko man siya maisa-isa, pero next time, if I have time, gusto ko gid nga i-detail sa inyo kung paano blahimuon kung paano naton matinluan ang aton lungs or ang aton baga. Ang steam therapy isa na dira. Kay makahaklo ikaw sang sungaw sang tubig or let's say
medyo mainit-init nga tubig pero hindi gid mainit ay nang kaya lang sa powers ta na nga kung makahaklo kita sina nagabukas ang mga airways, ang mga alagyan sang hangin kag mabuligan gid ang aton nga baga para nga ang plemas nga nagatiga maamat-amat humok kag matunaw kag magwa sa atong lawas na let's say pares nagmala na da ang plemas sa mga mucous membranes mo ang mga mucous membranes dira ti budlayan magwa ang hangin ti kun maka-steam maka-steam therapy ka makapadugang gid ina iya no maka-moist sa hangin nga posible mapaayo ang imo sinipaginhawa kag mabuligan ikaw para nga mapagwa ang plemas. Kinahanglan kung mag-ubo ka, kontrolado mo man. Kabalo ka mag-control sa imo ubo kung ikaw ginaubo. Ay, kabalugig ko, amo na gali siling ko. Ay, amo na gali ang pag-control sang ubo. Nga makabulig nga makakapagwa sa imo plema. Pungko ka lang sa pulungkuan, pareho ni kay Tita Wilma. Paamo na. Pungko ka kag i-relax mong imo sini abaga. Na, i-relax mong imo abaga. Ang imo duwa ka tiil, i-flat mo sa salog. Pagkatapos ang imo duwa ka kabutkon, i-cross mo di sa imo tiyan. Sa imo tiyan, tapos amat-amat ka nga mag-inhale paagi sa imo ilong. Maghaklo bala sang hangin amo nang inhale, di bala? Ay hinay-hinay lang nga paghaklo sa imo ilong kag pagkatapos i-push ang imo ni duwa ka kabutkon nga ari sa imo dalong tiyan, pasulod, no? Pasulod sa imo sini tiyan samtang naga na. Maubo ikaw 2 or 3 times, no? Pag amo na po, kunada sa mga naka-live, makita nila dito, o mag-amo kasi na, pagkatapos inhale, pagkatapos maubo ka, na, tikon may ara na mamat-amat, matukal ina. Pagkatapos, magkapulo-pahuway ka, ha? Pagkatapos, liwaton mo pagyan. Na, may ara, pagin may luwas sa control nga pag-ubo, ang himuon mo naman nga postural drainage. Ang postural drainage naman nga ginatawag, amo ng paghigda mo bala, paghigda mo in different position para magamit ang gravity sa atong lawas para nga makakas ang plema. Damo na sa procedure himuon mo, may ara nga nagahigda ikaw nga nagahayang, kinanglan kung maghigda ka nga nagahayang, may ulunan sa idalom sang imo batis, and make sure nga manubo ang level sang imo dughan, mas manubo ang level sang imo dughan sang sa imo sinibalikawang kay makabulig di na siya. Kag amat-amat ka nga maginhawa sa imo ilong, kag maginhawa pagwa. Maginhawa, ma-inhale ka sa imo ilong, ma-exhale ka pagwa sa imo sininga baba. Kag kada exhale mo, kada buga mo sa imo baba dapat madugay. Hinay-hinay madugay ikumparar sa imo paghaklo. Ngang ang paghaklo mo sang hangin paagi sa imo hilong, kung ano kadugay, dapat pagpagwa sina mas madugay pagyan. Na, amo na siyang himuon mo na sang pila ka minutos. Kay nami ba tiyagon? Pagkatapos, kung igahayang ka na, himuon mo naman, matakilid ka naman sa wala nga bahin. Amo man ang himuon mo. Ma-inhale ikaw, hinay-hinay sa imo ilong. Pagkatapos, magpagwa sang imo ginhaklo nga hangin, sa baba, hinay-hinay man. Tandaan mo himuon mo man na pila ka beses. After sa pagtakilid mo sa wala, matakilid ka naman sa tuo nga bahin. Himuon mo naman, same procedure na. Kag itry mo ang paghapa. Nakatakilid ka, nakahayang ka, takilid, wala tuo. Try mo naman nga nagahapa ka. Kag, yes, himuon mo man ina, pila ka minuto. Na, may ara, pagkatapos na mo nang natawag bala nila nga chest clapping nga nahambal ni doktor. Ina balang pagpagun mong imo sinidughan pero hindi flat. Nga mo na kay nagwa-clap ka kundi ang imo kamumuo ni ang imo ni kamumuo daw gabukol-bukol na siya kag among ipukpok sa dughan na mo na siya ipagpag mo sa imo dughan. Isa ina sa very effective way para nga makakas ang sobra nga plema sa imo baga. Mataktak gamiton mo ng imo kamot para itap ang imo dughan para nga makakas ang nagapilit pada nga plemas na amo na siyang himuon mo na kag ang imo sina nga pagpagpag sa dughan idungan mo ang imo postural drainage nga ginhambal ko to kaina nga maghayang kilid wala
tuo hapa na open mo na siya una na ato sumpunan mo sang among sini para nga makaginhawa ikaw sang maaayo kag mag-exercise gid na kay ang regular exercise makapaayo sa imo physical kag mental health sa tawo importante na kay nga ginabuhina niya o ginapahagan-hagan niya sinang peligro peligro sang madamo nga mga kondisyon sa aton ikaayong lawas. Peligro nga mapahilayo ikaw sa ginatawag nga stroke, kag ipahilayo ikaw sa ginatawag balatian sa korason. Ang exercise nagapabaskog sang aton nga mga muscles. Kaya ang mga muscles na nabala nga makabuling na siyang pag-exercise nga, maka-relax ina siya na kag ginapataas man niya ang rate sang pagpahuway. Nagaresulta man sang madamo nga supply sang oxygen sa itong lawas kay nami nang in and out niya, di ba la? Nami nang in and out niya kay mga nagasupunto amat-amat na nga nagakataktak amat-amat nga nagahumok kang nagakataktak tungod sang aton mga ginapanghimo. Ang steam niya very effective ginaiya na nga magkapatunaw amat-amat kay para makagwa sa atong lawas. Ginapanami niya no ginapanami niyang circulation tungod sang paghimo naton, let's say kung naka-steam ikaw no, may naka-steam therapy ikaw, nahimo mo ang pag-control sang imo pag-ubo in a right way kag ang na-practice mo man ang postural drainage kag pagkatapos ginapugpug mo man na pagpag or ginatap mong imo sinidunggan, pwede man na sa likod kung may mag-tap dito. Pagkatapos updan mo sang pag-exercise ay ang circulation sang imo dugo kag sang tanan sa imo kalawasan ginapaayo niya sina na kag syempre mas manami pagyad ang gwa sulod sang carbon dioxide sa aton. Nami nang imo paginawa, hindi ka pa mabudlayan. Kag kinahanglan lang gid inom ikaw dugay-dugay tubig. Hindi iya nga isa ka baso nga dako ubuson gidayon, hindi. Hinay-hinay, amat-amat lang. Kay basi malumos man ang imo korason or malumos man ang imo sinibaga. Ha? Hinay-hinay lang, tagduwa ka. Duwa ka tulon, okay na, di ba la? Ay, mga anak. So, ina lang ang aton sini-informasyon nga aton man ma-share sa inyo karon nga hapon. Ay, relax lang, ha? Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma para sa aton horoscope pagkatapos naman sang mga ini. Okay, kadto sa aton sa mga naka-online. Hi. Sa aton sa mga naka-Lani Villoga, salamat. Watching live sa Castiliana. Okay. Ma'am Virgil Pinda, good afternoon, Tito We. And happy weekend. Present naman kami diri. Ma'am Thelma Iguico and her family. Yes, thank you, Ged. Kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercy, kay Grace, kay Maricel Salas Alegre sa may Purok Paho. Stay healthy always, Tito We, and God bless you and your family. Salamat gid Ma'am Virgin, ha? Yes, Pagalilawan, Rowie France. Yes, nabasa ko na ning imo sining pa-action. Suliton ko pag karon on air. Don't worry na sa live, sulit-suliton ko gina. Mayong hapon, Tita We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga, kag mayong hapon man sa tanan nga bat 78, sang Bati National High School. Salamat, Tita We. Baha diri sa amon subong, wala untat ang ulan sa inyo sa Pampanga. Hi. Na kag Inday Blazda, good afternoon. Salamat gid. Carl Kenneth Cañete, mayong hapon, Action Wilma Liu ko greet sa mga pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibi Magalona. Tani, lawagon nyo ang mga talent credit na. Dugi na lawag mo na nila sa drama department. Ha? Ay, oo, bantayan, gali karon wala ko kabunot sang aton sining winner, no? Para sa aton sining dakop ka, daog ka,
Roleta promo. Last date na lang nga subong. Evelyn Sinaon, Tito Wilma, monitor lang kami ni Nanay Evangeline, kaglani Hulag Ice, ang Purok Gaysano, Barangay Alihis. Salamat, Gid. Ma'am Elizabeth Gamala, please greet Attorney Adelaide Nancy Aying on her birthday. Yes, ma'am. Kay halina kay Ma'am Elizabeth Gamala. Rodney Ismaya, mayong hapon Tita Wilma Tamyaw lang ko happy birthday. Leomar Porley, happy 31st birthday. Felicidad Perez, yes ging, thank you gid mayong hapon. Tawe, namin naman story mo. Ma'am Lani Heromiano, salamat gid mayong hapon. Dira sa Ibuan Capiz. Vergara, Teres Vergara Sancho, mayong hapon. Tamyaw ko bata ko nga si Budok Sancho. Happy birthday. Okay, Action Radio, Marilo Lianes. Always ga pamati sa Action Radio. Tani mabunot man ko titawe. Kaya makadaog man, nakadaog man ko sap sang Action Radio. Ay. Makanya-kanya na. No? Bulos-bulos man na guro. Kung na makadaog ka man nagyapon. Di ba la ma'am Homalumina? May hapon lang na. Ray Flores Barrioga, mayong hapon. Salamat, good sir. Paano na maayos ang ating bansa? Dapat linisin ang pagkalat ng karahasan kontra droga, kriminalidad at terorismo para maunlad ang sistema ng ating pamumuhay. Stephen Gurusin. Okay. Feleche Benzula, thanks for the flower. Cecil Bekbek, mayong hapon, watching from Yellow Bell. Salamat, Gid. Okay. Angela Gayundato. Okay. Magwad Elisa Belly Bilyezas ang Orchids. Mayo lang kapag pamati. Mayong hapon, Tita We, gusto man ni Sister Taba, matamyaw man daw siya sa imo ta. Oy, hindi kompleto adlaw-adlaw kung hindi siya kapamati sa action, galala. Geng, hambala lang na siya. Okay, salamat gen, na. Sister Taba, good afternoon. Okay, nunilon kag Archie, sarapan, magbanwa. Damo, birthday today ba? Okay, enough lang na, anay, ha? Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-himo gid sa akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalapit sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of PYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been Ay, abaw. Antes man kita magpadayon, mabunot anay kita sa aton sa ni winner para sa aton sa ni nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay. Wow, congratulations. Taga-diin ay Barangay Villamonte, no? Sa mga taga-Barangay Villamonte, ang aton winner, si Mark Louis Flores. Buka tapusan ni Tawi nga pagbunot, no? Mark Louis Flores, ang purok medalya, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ikaw ang aton sini winner. May kahigayunan ikaw sa pagpadulong dali sa Action Radio Bacolod para makapatiyog ikaw sa aton ruleta tub-tub. Pwede Lunes ka na makatweti, buwas Domingo, di ba? Kadto ikaw sa Lunes nga adlaw para sa pagpatiyog sa aton sini ruleta. Okay? So again, congratulations sa imo Mark Louis Flores sang Purok Medalya Barangay Villamonte, Bacolod City. Congratulations and celebrations. Okay, padayon man si Tito Wilma sa aton man mga palanggang mga tagpalamati dira sa may mga kupon nga wala mabunutan. Pasensya na pero may magapadayon ang aton sini promo, no? Ang aton sini promo amo na ni kahaposo. Dakop ka, daog ka dayon na. Amo na lang na iya, hindi na ka mo makakadto diri sa istasyon sa Action Radio, kundi ang mga taga-action amo makadto sa inyo na dakop ka, daog ka promo. So bantayan naton ina sa madason nga simana, gani relax lang sa aton sa mga maukod nga mga tagpalamati kay ang tsansa kag kahigayunan para gid sa inyo. Alas 2:58, 52 Action Radio Philippine Standard Time. Manamyaw kita na happy birthday. Happy birthday sa ating mga celebrators for today.
Setiembre 16 tuig 2022. Happy birthday Attorney Adelaide Nancy Ayeng. Ha? Happy birthday to you. Halin kay Ma'am Elizabeth Gamala. Dira man sa may sumag, happy birthday kay Ma'am Jane Candido Hildore. Happy birthday man kay Leomar Porley. Happy 31st birthday sa imo. Kag happy birthday man kay dinato kay ina Tita Wilma na do maano gito siya. Ay, gali nalipat ko, no? But anyway, happy birthday Budok Sancho, no? Halin kay Thurs Vergara Sancho. Happy birthday to you, no? Kag sa iban pagid naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Kag sa mga mag-asawa naman nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary and God bless you all. Enjoy lang kung may celebration but be thankful for another year gift of life para sa tanan. Okay ha? Mayong hapon, gusto, Sister Taba, good afternoon. Hindi kompletong adlaw ya, kung hindi siya kapamati sa Action Radio Galain ulo ya. Okay, ging, mayong hapon lang dira. Kag kay Mama Dear man. Ma-horoscope na kita. Yes, eto na Neil Young Vergara Sancho. Nag-greet na si Budok. Okay. May-ari kita diri karon importante man nga pa-aksyon, no? Pero nalawag ko na ini siya online pero suliton ko pagid ina siya karon kay ti importante ini nga pa-aksyon bala. No, antes ko man suguran ang aton sa ni pagbasa sa mga zodiac sign. Hindi may ara gapangayo sila bulig, no? Ining si Roberto de la Paz, basi nakilala ninyo o kung may informasyon kamo kung diin siya, duha ka adlaw na ni siya nga wala makapauli. Si Roberto de la Paz, duha ka adlaw na nga wala makapauli, taga Barangay 14, no? Taga Barangay 14 siya sa Dawis, no? Dawis na. Nagapangayo sila bulig, basi kung may ara kita informasyon maihibalo ka mo or kilala nyo siya nga ara man lang, pwede ipahibalo lang sa pamilya, na? Pwede ninyo makontak pagi man sa messenger, pangitaan nyo lang ang account nga Pagalilawan Rowie Friends, na? Kay ina siya mong nagapa-action gid sa pagkadula ni Roberto de la Paz. Or hindi gani, pwede ka mo magka-contact sa cellphone number 0963-219-1620. Again, 0963-219-1620. Okay, kung may mga informasyon ka mo, palihog lang. Ang pamilya, ang ginikanan, nagkakabalaka na gid. Horoscope na kita para karon niya nga weekend aton siniya tagsaman ka zodiac sign. Unahon naton ang Virgo. Ang mga Virgo, amo ining mga natawo Agosto 23. Amo ining mga natawo Agosto 23 tubtub Setyembre 23. Yes, Virgo, malipayon ang imo adlaw. Gani wala sang rason nga maakig ikaw o kung makaangkon ikaw sang kapalpakan. Matawhay ang imo pamatyagan karon nga adlaw. Kag tungod sina, kag tungod sina, damo trabaho mo. Pero bisan ano kadamo sang trabaho mo, matapos mo gid tanan. May panahon ka na sa paglingaw-lingaw, di ba? May panahon ka na sa paglingaw-lingaw kag posible masalapuan mo imo soulmate o kung imo twin flame ina kon single pa. Masuwati mo nga mga numero 8, 23, 28 kag 39. Your lucky color is gray. Libra, ang mga Libra naman, Setyembre 24 to Oktubre 23. Okay, Libra, hindi ka magsalig sa nabatyagan mo tungod nga mahina ikaw. Kag tama ka, nubo sang level sang imo ESP o kung imo extrasensory perception. Kung anong ginapamenser mo, please, hindi anay paghimua. Maswati mo nga mga numero Libra, 15, 24, 39, kag 42. Red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman mo ini mga natao Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22 ba may reward ang kung may nahimong ikaw nga mga maayo nga mga bagay makabaton ikaw sang padya.
Kung may tensyon sa sulod sang panimalay o kung sa imo man trabaho, hindi ka na mag-comment. Si Piri aning baba para wala gamo. 11, 23, 28, kag 39, mga masuwerte nga numero. Gray is your lucky color. Kag tuwang na ito ang mga Libra. Yes, Libra. Scorpio na ikaw. Sakto, Tita Wilma. Ay, hindi Libra. I'm sorry, na? Kay na Libra, Scorpio. Ano man, Tita Wetman? Sakto. Scorpio, sakto. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, Libra gali kaina, hindi ka magsalig sa nabatyagan mo. Yes. Ari na kita sa Sagittarius, Tita Wilma. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ay, Sagittarius, oo. Bisiguraduha ang kada action mo. Siguraduhon mo ang tagsa kahimuon mo para wala ka sang matapakan. Okay? Inang mga chismis nga mabatian mo, kung wala ka man lang sang ebidensya, ay dapat antes ka na maglupok hibaluah anay kamaturan. 5, 10, 29, kag 33 sa mga maswati nga numero. Brown is your lucky color. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero, Justin 9. Capricorn, kung hindi mo mapaiway ang katamad mo, wala kagid sang mahimo, gani umpisahi ang paghulag para hindi mauyang ang imo kinitaan. Mga maswerte mo nga mga numero 2, 18, 23, kag 41. Your lucky color is maroon. Relax lang anay ka mo dira kay Manjo Arnejo. Salamat gid kay Jean Benedicto sa Puruksiside sa Barangay Tangob. Sa Truces family kay Lori Mugar Truces kay Jean Benedicto aga subaybay gid kuno sa balita ninyo Tita We. Kay Belia Rindon. Happy 18th birthday Sophie Rindon of Victorias. Dali gid lang impon to stress Action Radio Philippine Standard Time ay tunay 3 o'clock. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Arena sa Bacolod, tatak Doc Vintula. Beetroot Life Insights Plus Capsule. May bata. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagid matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Dolam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Dolam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero sa mga pagpangalagad sa This Is My Life para iya karon nga adlaw Sabado no happy weekend sa tanan Setiembre 17 tuig 2022 99 days na lang Christmas Day na gani preparar kita pero ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 John chapter 4 verse 16.
And so we know and rely on the love God has for us. God is love. Whoever lives in love loves in God and God in them. Sa Lunes na naman kita mag-aupdanay, pasensya na sa itong siniwala malabutan na pasensya na utang lang anay. Happy weekend, kag happy family din, happy Sunday para buwas. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!